Mayong adlaw sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon. Magahatag ako sa inyo subong sang malipot nga katisismo sa aton nga ginasaulog subong ining Semana Santa. Makadto kita sa Biyernes Santo. So of course, amo ini ang ikadua nga Paschal Triduum. O Triduum, the three great days. Sa Biyernes Santo, ginakumemorar naton ang pag-antos sang Ginoo kag pagkamatay sa ibabaw sang cross. Sa bilog nga tuig, amo lang gid ini nga adlaw nga wala sang misa. Ano ang ginahimo naton sa kada Biyernes Santo? Nagasimba kita sa cross, wala sang misa. Sa pagsimba sa cross, ginahimo lang ining tatlo ka parte. Una, ang pagbasa sa mga balasahon, kag ang pagbasa sang pasyon sang aton nga Ginoo, nga kung inyo madumduman sa daw drama nga pamaagi, ginabasa nga nagasabat-sabat ang turba, kronista, kag ang Kristo, tatlo sila nga nagabasa sabat-sabat, agod nga hapos naton maintindihan kag ma-internalize ang mga tinaga kag hitabo sang paghalad sa Ginoo sang iya kaugalingon sa ibabaw sang cross. Kag dira, pagkatapos sa mga balasahon, ginahiwat ang aktwal nga pagsimba kapag halok sa cross. The veneration of the cross. Ining kahoy sang cross nangin timaan kag nangin instrumento sang aton nga kaluwasan ginasimba sang tanan. Ang pari nagakuha sang tabon sang cross, ginatabunan nina sang violet o purple nga tela, ginakuhaan sang tabon na matamat, kag iya ginahalukan sa pag-venerate sang kahoy sang cross nga amo ang ginhalinan sang aton nga kaluwasan, ang instrumento sang aton nga kaluwasan. Pagkatapos sina ang mga ministro sa altar, nagahalok man kag nagasimba sa cross. Pagkatapos sa pagsimba sa cross, ginahiwat dayon ang pagkalawat. Wala sang misa, pero ang Blessed Sacrament na ginakalawat, ginpaina nga daan sang Huwebes Santo, kag ipakalawat sa Biyernes Santo. Pagkatapos sa pagkalawat, magasugod na dayon ang pagprosesyon sa mga pasos. Ginaprosesyon ang Santo Entierro, upod ang Dolorosa. Ang Dolorosa amo na ang imahin sa maahal nga Iloy nga nagalalaw bangod sa kamatayon sang iya anak. Upod man dira ang iban nga mga characters. Halimbawa, Maria Magdalena, imahin ni Veronica, imahin sa iban nga mga apostoles, Pieta, Jesus nga Nazareno, iban pa nga mga imahin na ginatawag naton pasos, ginaprosesyon palibot sa simbahan. Kapag abot sa simbahan, ang ini nga mga pasos ginaplastar kag amo ining aton nga ginahalukan kag ginatawag naton ina nga duaw. Sa iban nga mga dagko nga parokya, ang pagduaw nagalambot hasta sa kaagahon. So amo ini ang ginahimo naton sa Biyernes Santo. Ang aton hindi pagkalipatan ang aton paghiwat sang Via Crucis o Via Crucis, ining mga dalan sang cross. Via Crucis means dalan sang cross. Via, the way of the cross. Pamalandungan naton ang nagkalatabo sang si Jesus nagapanglakaton pakadto sa bukid sang Kalbaryo kag sa paglansang sa iya sa cross dira sa Biyernes Santo. Iban nga parokya may ara gani live gidya nga taltal nga dramatize gidya ang pagbalansang sa Ginoo sa ibabaw sang cross kag ang paghiwat sang Via Crucis. Ang mga istasyon sa cross ginahimo gidya nga live halin sa pagdakop sa kay Jesus, sa pag-istorya, pag-intorigar kay Pilato, kag hasta nga siya gidakop kag ginlansan sa cross, ginahimo nga live, tiguluhan ina taltal. So madamo nga mga parokya ang nagahimo sina.
So amoy na ang ikadua nga adlaw sang Paschal Triduum, ining 3 great days.